itihan nga ginaduso sang mga taxi operator kag mga driver nga 20 pesos nga dugang sa 40 nga plug down kag kung maaprubahan 60 pesos na ang plug down o kung plug down sa taxi. Apang tob-tob niyan, wala ini sang may nabaton nga petisyon ang LTFRB. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Aber, dala sa onta ang observation report sang aton patrol sini nga kaagahon. Paano? May mga pag-ulan-ulan, may mga low pressure area, kamusta ang mga dalanon, kamusta mga merkado dire sa siyudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Dan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang laragway karon sang pila ka dalanon sa siyudad sang Bacolod. Masyado katawhay pero aksyon na Fred. Kung mag-alabay ikaw, going diri sa area sang Libertad, sa pihak sang jutay nga pasahero, jutay nga salakyan, if you are in the downtown area, pero diri naman sa area sang Libertad Action Fred, damo na salakyan, damo naman nga mga tao nagapanindahan. This time, labay kita sa may area sa Lizares extension, tubang ng Gidbal Action Fred sang UNUR. Pila naton nga mga kauturan diriya, amat-amat naman niya sa pagplastar sang ila baligya kay halos kay kung maglabay ka bala sa may area sang merkado mismo bala Action Fred, isa sa pagkadamo na no sa mga salakyan, damo naman aksyon na Fred sang mga nagapanindahan. Pero kung diri sa may Lizares extension, jutay ang diri Action Fred, pero dugay-dugay makita na naman naton sa may Bagsakan area, particular sa may Ribson Market, damo naman sa mga utan makitanta no sa sining aga, especially mga utot nga mga nagapanindahan man aksyon na Fred. And ang iban niya diriya temprano pa nga nagaladlad aksyon na Fred. Subong sini halos kitaon na naman naton ang Ribson sa may Lizares extension sa barangay 40. Diri ganiya aksyon na Fred, nagaplastar naman asang nasulinta na sa ila sining mga baligya, mga utan, mga panakot sa sining tinion, may mga prutas naman kag iban pa aksyon na Fred na. So far amuni ang sitwasyon kag laragway sa pila ka mga dalanon sa siyudad sa Bacolod sa sining adlaw, especially nga iban sang nasiling na mga tricycles maro sako man this time action na Fred. So far amuni nga pila ka mga sitwasyon karon diri naman sa area sa siyudad sa Bacolod. Ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amuni ang kaping Ang beach, ang paborito nga kadtuan sa mga pamilya, kag rekta sa patrol with aksyon na Nani Kirao, inisi aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon,
Kasunod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Kay Richie Maria, morning ko noon nagamonitor sa barangay Don Jorge, Araneta, Bago City. Kay Imbong Campo, gamonitor upod kay Kap Bito, sang Maaw. Good morning sa inyo da. Kay Huma Lumina, kay Nubi Magapan, mayong aga gamonitor di sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Jinky Dialag Don morning, bao kagamay-gamay. Kay Alvin, kay Mr. Arto Jeff Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar Alma Oligon, Mikey Montilla, Cirila Samar Aguilion, kag pamilya ya sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Melvin Piñapel, good morning man. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon na. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani ang Onoy, may low pressure area na siplatan 170 kilometro na sidlangan sang Burungan City, Samar. Ang pag-asa, tudo bantay subong sining low pressure area dito sa Eastern Samar. Kamusta naman ang panahon dire sa aton sa Western Visayas lakip ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya sa magalumon nga langit may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sa localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sa hangin gikan na sidlangan pakadto na bagat na nasidlangan ang babatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon may kasarangan tubtob may pagmulumadlos nga pagbalod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:46 kay Martin Aliling good morning dira kay Erne Odasco Lidas kay Ruming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban Himamaylan ga monitor na kay Chupilo Espanola Jr. Tamyaw ako no mamang buning nung Primo Lorido ga monitor Zone 3 sa Hinigaran. Taga Hinigaran, good morning. Balikan. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang,
dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa San Juan, no? Sa mga higad sang baybayon, kaling ti may opisina, di buina siya dito sa Manila, gindeklarar special non-working holiday ni Presidente Rodrigo Duterte. Dire sa aton ti Biyernes buwas damo nga kahiwatan, no? Ang barangay Punta Taytay, San Juan Fiesta, Banago, kag iban pagid nga mga kabanuhanan kag kasudaran sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental sa igad sang baybayon ti puno naman ang mga baybayon. Medyo ekstra nga pagalong lang kay delikado. Labi na gid kon mga pulupista inumalin sa aga pagkatapos maligo ang iban hindi nakabutwa galutaw na kay hubog na maligo pa. Action Radio Philippine Standard Time las 4:57 na. Kay Hinida Ordonez, good morning. Kay ang ilagayon dato Castillo, Tamyaya Maricon Castillo, Gloria Moreno, sa Birot, Libanon. Junjun Castillo, sa Bangga Tutong Barangay, Pilisa. Bao, Sister Mayo, happy Thursday afternoon. Sige, midweek Wednesday. Super init dire kayo. Ay, ambot sa init. Shout out ko kay Mrs. Alvarez ang Tangob, Sister Nets, thank you gid. Sending love from Minnesota State, USA. God bless. Sige, morning na. May hapon kay Star Mayo sa Minnesota. Kay ang ilagayon dato Castillo, good morning man ba? Si Utay Benedicto, tamyaw sa mga maanyag nga personnel sang Norbing Hinubata Tailoring sa Plaza Mart. Adlaw-adlaw nagamonitor sa program Tagsagid kag kaagawon. Kay Ricky Catalan ni Cabera, good morning. Sige, monitor lang kay... tapos na. ang eleksyon. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian isa
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. The time, la 5:05 na, pasudlon tang report sa puwersa sa aton kapulisan, abogado nga nakabunggo sa senior citizen na kig pag-ariglo na sa pamilya sang napatay. Abogado, mabulig financial assistance sa pamilya. Pulis Balita. Gitalio por di Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kika sa Bacolod City Police Office, may settlement kinatabo sa tunga sa pamilya sang senior citizens nga napatay sa aksidente sa tong Webes ang gabi, Hunyo 16, sa Lasal Avenue, Barangay Belimonte, City Ciudad sa Bacolod. Ini matapos kinakatubangay Action Fred ang magtimbang nga bahin, pamilya, kag abogado sang napatay, kag mismo abogado nga mo ang nakabunggo sa senior citizens nga ginturaan sa iya sini kamatayon. Kung mo Fred Dumduman, Webes ang gabi, Hunyo 16, sa mabungguan ni Atty. Roger Halanduon nga nagadala sang sedans ang senior citizens nga nagtabok sa dalan nga si Aquilino Cambilisa Jr., 63 anyos, sang Purok Bulak, Barangay Mandanagan. Giningagaw pa Action Fred nga madala sa ospital ang biktima apang gibawian man ni sang iya kabuhi. Suno kay Police Major Richie Gohe, hepe sa Police Station number 4, nagregluhanay na ang magtimbang nga bahin sa nasambit nga kaso. Kagapon sa nga, both parties are sa office together with their corresponding lawyer. Nag-storyana sila, namati lang kita to, until such time na nag-outwas to ang hinatatong biktima, then nagatag ng pahayag si Atty. Roger sa hinatatong biktima. So, na-come up into an agreement na mag-amicable settle ng both parties. So, may ginahambal tong amount and then sila na lang ito nag-storya na sa opisina ng law firm ni attorney. So, what silingon sir, why na sang kinasuhay nga matabok? Yeah, so ano tong na-come up na agreement. And then, subong pa do, mapirmahanan sila ng dokumento. So, in other words, mahatag man sir sang financial support sir ang abogado sa pamilya sa napatay? Oo, gin-shoulder ito ang mga sa hospital na din sa mga lumon, mga ano. Basta daw may nag-come up to sila amount and then nagkanto nila. So ano matabo ni sa settlement na sir? May permahan pa na sila para ma-close na yung kaso? Oo. Disclose na na kay kagapon nag-come agreement. So banggoro formalidad na magpermahan na ito. Ang both parties, si Atty. Roger kag ang pamilya sang napatay
napatay nagkatubang nga gid personally, sir. Yes, kagapon sa ngaga. Together sa tagsa-tagsa nila ang mga abogado. Action Fred, si Police Major Richie Goe, hepe sa Police Station number 4 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Bawa, ang linog sa Afghanistan, no? Mga 1,000 ang patay. Porte nga mga kalamidad. Good morning, dira kay Runa Rehida Traba. Gatamyaw ya belated happy birthday kuno kay Richard Traizo. Morning kay Tatay Tidi. Mary Grace Crisostomo, Bibing Ramos, kag Tisi Galon. Sige, thanks gid. Kay Cathy Beer, ari na siya. Kay Jamie Latido, Senior Morning, taga Purok Kawayanan, Barangay Mailom, monitor lang. Sige, thank you gid sa pag-monitor. Mabalik ako pagkatapos ni. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Nurse Standard Time, las 5:13 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 11:37. Una nga bula, resulta, 11 kag 37. Second draw, 19:18. Ikadua nga bula, resulta, 19 kag 18. Third draw, 22:37. Ikatatlo nga bula, resulta, 22 kag 37. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita, jackpot 8,910,000. Ang jackpot 8,910,000. Winning combination in any order 7, 12, 10, 34, 23, 43. Winning combination sa 645, 7, 12, 10, 34, 23 kag 43. Sa hilo kita, 655. Mao sa pagkadako-dako sang jackpot. Gasala-salakas ni ko magdaog ka. 247,174,000. Porte ang jackpot 247,174,000. Winning combination 54, 10, 17, 53, 39, 6. Winning combination sang 655, 54, 10, 17, 53, 39 kag 6. Wala sang nagjakpat, wala sang gin swerte amak mo kon majakpatan mo ini. 247 milyones por Diyos por santo sa pagkadako. Pati apelyido mo malimtan mo sini. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na morning dira kay Manjo Arnijo, kay Nancy Garcia. Good morning man. May lang nga pag mulo monitor tagsagid kakagaon. Si Primo Kudan Haliko nagaupod na sa aton karon nga aga. Kay Roger Burgos, morning. Tamyaw ko no Mama Winnie Giray Burgos ang Biscom Compound, binalbahan o kung binalbagan sa kapihan ni Lolita Binyas sa paglaom binalbagan. Always gid naga-monitor. Kay Manjo Arnijo, liyog tamyaw kay Diana Villanueva sang Hisusa Heights, Estipania. Good morning da taga barangay Estipania. Kay Bing Bagatila, good morning man. Kay Maria Parian, good morning. Kadadlaw ga monitor kami sa Action Radio. Barangay Bantayan, Kabangkalan. Taga Kabangkalan, good morning. Kay Dodge Dalida, morning kuno kay Sinika Mahilom kag kay Perla Dalida. Ba si barani ni Rico, morning. Bukay aming Opsima Gingging Perez Konsing Baran. Okay, sang Sitio Pait, La Carlota City. Kay Yasmin Roldan Rabilio, good morning man. Kay Artan Doida,
kay Mario Olvido Acuisa Morning, tamiyaw ya si Susan P. Chris kag si Vilma tanan sa Hacienda Lugway. Kay Franklin Panagiton, good morning man. May lang nga pag-upod sa ato na tagsagid kagkagaon. Kapon sa kapihan to, nakita ko to. Upod ko to si Boy Bala, si Monet Ruas, si Dot Sulibin, at to si Maral, si Pare Ed Tiangson, si Billy Caro, nagapit man to si Larry Benitez, si Bibot Song, nagapit man to, si Jimmy Candelario, si Bictan Kapon, at man to, si Munsing Syukon, si Joel Perido, si Bida Tumbos, at to kapon na medyo maayo ang pagbayluhanay, isyuhanay. Ba, pwerte man to. May migo ko itong pwertigid. Pwerte, sila niya sa kay Mrs. ya, I love you. Ba, pwerte, tunog pa. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung ano man. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sa nga kaywatan. Karon nga adlaw ya may dako man nga kaywatan kay birthday subong ni Aksyon Felix Campaniel. Tipurte man ang preparasyon. Purte nga tumbahanay baka ni magwanta. Kay Aksyon Felix Campaniel, happy birthday gid. Purte ang preparasyon. Kay Elizabeth Gamala, good morning. Tamyaw yaman happy birthday. Belated na. Kay Linda Pakho. Stoning pag-pronounce ko sa iya apelyido. Happy birthday lang. Subong man kay Ray Flores Barayuga. Good morning. Kay Nathan Burumio na monitor sa Barangay Panakiaw, Isabela, Tamyaw, tanang nga pumuluyo sa Barangay Panakiaw, Isabela, Sitio Sulbod, Moises Padilla, Gapamate, Burumio, kag Hermohino family. Kay Melfranch Carmona, sige sa pamilya Carmona, kag Gabiyahe, Ilse Star, okay, 508, mayong aga sa tanan nga pasahero. Gabiyahe, Galicia, mayo lang nga pagbiyahe. Dali lang, ari ang epektibo kag natural nga paracetamol kag Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa.
Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa ug layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo mas Administration. Detalyo po di Action Dale Salazar. Action Dale. Balag Action Fred, may 33 pa ka mga pending nga cases sa may City Legal Office si Dalom sang Leonardia Administration. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan ini nga mga kaso Action Fred ang angot sa panggobyerno kangay sang pag-file sang kaso batok sa syudad o kung ang syudad mismo ang nagpasaka sang kaso batok sa third party. Nagpasiguro si Bayatan Action Fred nga preparado kag handa na ang mga dokumento para sa magabulos sa iya. Suno kay Bayatan nga bukas manini sa tion nga kinahanglan sang masunod nga City Legal Officer ang bulig sa sininga pending cases. Sa Nibala National Friend nga si Attorney Romeo Ting hamo ang incoming City Legal Officer sa idalom sang Benitez Administration. Damo pending cases hindi na maubos. Oo. Mga pila pa, Attorney? To our updates, mga for and against sa city, mga 33 cases. Nabatian si City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Sa mga aksyon naton nga mahilig magpang Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag New Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Okay, morning lang sa aton mga kauturan halong-halongan na medyo gatupa ng ulan, may mga low pressure area na mabatyagan sa iban nga bahin sang probinsya. Kay Jose Mungcal Torilla watching live sa Binalbagan. Good morning. Kay Tuto Tatan ko no Aslan ko palihog parte sa senior citizen nila nga ayuda. San o nila mapanghatag sang DSSD. Ulaton naton basta may signal na kag magsulod diring balita, ipaalinto namon ina sa inyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako galing si Sher. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups,
tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home is Wala sang may na-monitor nga gun for hire sa probinsya sang Negros Occidental. Si Aksyon Jan Diaz may report. Aksyon Jan. Action Fred ginpayag sa Negros Occidental Police Provincial Office nga wala sila sa may monitor nga mga gun for hire sa probinsya sa Negros Occidental. Labi na ang may imo angot sa mga asod-asod ng mga shooting incident nga nagluntad sa probinsya kag sa sulad sa Bacolod. Sulod diri kay Police Lieutenant Abigail Donasco ang spokesperson sa NOCPO nga sa ilang intelligence monitoring karabanan sa mga involvado sa mga nagluntad nga shooting incident sa probinsya. Action Fed may angot sa ilang trabaho o kung ang ipan personal o kung pagtigugma ng mga rason. Pagpayag rin ni Donasco ang madamo sa mga kaso sa Negros Occidental nasolbar ng mga cases ilabi na kung pagpanglutang magamalan. Mayara mga tubtub subong wala pa masolbar bangod sa kakulang sa mga ebidensya, kakakulang man sa informasyon na ginahatag sa mga himata sa siling maimbolbado sa mga kaso kaangay sa pagpanglutang. Nagapatid rin si Donasco nga ang mga sospetsado sa likod sa krimen hindi man malayo sa mga biktima mismo. Action Fred, lasot yung nga ang pagpayag rin sa NOCPO
wala sila nagaka-alarma o kung wala sila abi nagkakangawa karon sa pila ka mga negasyon nga may ara sa mga gun for hire nga nagapangtira o kung nagapanglutang sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa baylo, ila subong padayon pagid nga ginapabakod ang ila intelligence monitoring agud mas mahapos sa hanay sang kapulisan sa Nokpo nga masolbar ang pila ka mga kaso hindi lamang sa pagpangluthang bisan pa mga index crime aksyon. Fred, dugang pagidari ni Donasco, madamo na sa mga kaso subong sa shooting incident tapos sa kaanagid man sang nagakaigo nga panumbongon sa korte. Pero hinyo nila sa publiko paday nga bangin mabinantayan nun maghatag sang report o kon impormasyon sa kapulisan kung kinahanglan ilabi na sa mga butang nga makabulig sorbal sa isa ka kaso action. Fred, sa atong tanan nga mga ka-aksyon sa mga mahilig dira maghigop sa mainit nga kape sa kon kagahon atong ginarekomendar simple lamang mga ka-aksyon mag-inom sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon John Diaz. So nasa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa Standard Time, 5:48. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight,
pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang Standard time la 5:53 pipila lang ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred Priso ang duha ka mga drug pusher sa bypass operation kagabi sa barangay Bata, syudad sa Bacolod. Ang nadakpan ang musanday Jerry Conlo, 56 anyos, kag Rex Capus, 32 anyos, lunsay nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod rin kay Pulis Captain Armelin Vargas, naaktuhan sa mga kapulisan, specialist and police operatives, sanday Conlo kag Capus, nga nagbaligya sang illegal nga droga. Na-recover sa ila ang 22 ka plastic sachet sang suspected shabu nga may standard drug price nga 29,000 ka pesos. Nakuha man sa ila ang pila pa ka mga drug paraphernalia. Balita dagikan sa patrol kinadulong sa inyo sang D3 Bio. My power. Sa patrol, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:55. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas.
Indi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kun non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kun sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha 5:58. Happy birthday kay Aksyon Felix Campaniel. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Edin Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.